Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Para sa mga pangulong dinalaan, una kita sa balita lokal. Motor nga gin-test drive, wala na ginbalik. Tatlo ka persona ginalantaw involvado sa pagpatay sa Chief Security sang RHN Security Agency. Balita national, European Union ginanunsyo nga maghatag sang pondo para sa normalization project sa BARMM. Gobyerno na paslawan nga malabot ang 5 milyones nga vaccination target sa ikatatlo nga bayanihan bakunahan. Sa balita international, managtaliwan sa COVID-19 sa bugos nga kalibutan, nagdangat na sa masobra 5.897 milyones. Sa sports balita, tiket sa hampang sang Gilas Pilipinas sa FIBA World Cup 2023 mahimo mabakal umpisa Marso 1. Maayong aga Bacolod, may ngagan Negros Occidental, kag bugas nga Western Visayas, welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Sunday Edition. Karong adlaw Domingo, Pebrero 20, 2022. Ini naman sa Aksyon Dorel Cabato, detalye sa balita lokal pagkatapos kid lamang sini. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tilang mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang Alas 6:09 Action Radio, Philippine Standard Time. Pabalik sa Action Balita Sunday Edition. Detalye sa balita lokal. Gin motor na pang isa ka motorsiklo nga gin test drive sa Loyola Plan Hilado Street Shopping, Barangay Villamonte, Syudad San Bacolod, taknal 7 kagabi Sabado. Base sa reklamo nga ginpadangat sa Action Radio Bacolod, ang tagreklamo nga naga-buy and sell kag nagapakig-angot sa iya sa messenger ang lalaki nga nagpakilala nga John Ray Lacson. Suno sa tagreklamo, nag-meet up sila kagabi kag ang lalaki ang nag-akopar sa taxi nga gin-alegar wala man mabayaran. Dugang pa sa tagreklamo matapos ang 20 minutos na test drive, dito na siya nagduda kag ginapablatter ng insidente sa Police Station 4. Aminado ang tagreklamo nga nagsalig ini bangod nakaporma kag tarong istoryahon ng iya transaksyon. Nagabalor 90,000 pesos ang ginkawat nga motor. Nagpangabay naman ang tagreklamo sa nakakita o kon mabaligyan sa ginkawatan nga motorsiklo nga magpakig-angot sa kapulisan. Tatlo ka persona ang imbolbado sa kamatayon sa nga Chief Security sang RHN Security Agency nga gintiro nagligan nga gabi sa 20th Lacson Street, Barangay 4, Syudad sang Bacolod. Sa nabaluan ang biktima ang ginkilala kay Joselito Villanueva, 44 anyos, pumuluyo sang Purok Rosal, Barangay Singkang Airport, Syudad sang Bacolod. Nagapungko sa gutter agud magsugat sa iya live-in partner si Villanueva sang gintiro sang tatlo ka wala makilala nga persona nga nagresulta sang iya kamatayon. Sunod naman kay Police Captain Paul Vincent Pendon, hepe sang Police Station 2, nakita sa CCTV nga nagsakay ang tatlo ka persona sa Toyota Vios sa ila pagpalagyo. Si Villanueva may 39 ka igo sang lothang, sa di na-recover ang 37 ka basiyo kag bala, sang wala pa may baluan nga sahay isang armas lothang. Sunod kay Pendon, bulan sang Hulyo, nagligad niya tuig sang makabaton sang checks si Villanueva nga patyo ng iya bilog nga pamilya. Sa karon ginausisa ni Pendon kundi naghalin kag kung sino ang ulihi nga kaupo ni Villanueva antes natabo ang krimen.
Gilas ang opisina ni Bacolod City Councilor Al Victor Espino sa hingyoon nga bulig sa Bacolod City PNP agud masolbar ang kaso nga pagpamatay sa syudad. Sa interview sa action firing lang ginpahag ni Espino nga among chairman sa Committee on Peace and Order makakulugmat ang mga krimen nga nagaluntad tungod sa pihak nga may gun ban wala ini makapugong sa mga suspect. Ginpakamalaot man ni Espino ang pagpamatay anuman ang estado kag background sang biktima kag nagilaon nga matagan ini sang kasolbaran. Naglaom si Vice Governor Jeffrey Ferrer nga mapadayon ang pagpauntat sa importasyon sang kalamay. Suno kay Ferrer dako ang bulig sang temporaryo o contemporary restraining order o TRO nga ginpaboran sa korte sa mga nagpetisyon. Dugang pa sang Vice Governor magamonitor lang ini sa sitwasyon kung matapos ang 20 kadlaw nga TRO kag mapadayon ang importasyon posible mahimuon man sila nga tikang sa sangguniang panlalawigan. Ebaluan luyag kuntani isang Department of Agriculture kag Sugar Regulatory Administration nga mag-import sang 200,000 ka metriko tonelada sang kalamay. Magabalik na ang 5-day work week sa Kapitolyo Provincial nga mag-umpisa sa Marso 1, 2022. Suro kay Negros Occidental Vice Governor Jeffrey Ferrer, nakaistoryahan na sila ni Governor Eugenio Jose Lacson. Nagligad niya adlaw kag magapagwa lang sa executive order. Dugang pa ni Ferrer, gindesisyonan nila ini bangod nag-amat-amat na balik sa normal ang sitwasyon kay halos bakunado ng tanan ng empleyado sa Kapitolyo. Madumduman ginhimo nga 4-day work week kag 1 day nga work from home sa itong nagligad nga grabe pa ang kaso sa COVID-19 sa probinsya. Sa dugang nga balita lokal, ginatinguan na sang lokal nga panguluhan sa syudad sang Bacolod nga maplastar ang nagakaigo nga preparasyon angot sa ginapaabot nga pagbalik sang face-to-face classes sang Department of Education. Pero kay EOC Executive Director M. Ang, kayara na sila sang abanse ng impormasyon nga nabaton angot sa plano nga pagpatuman sang amo nga programa. Dugang pa ni Ang, hindi lamang ang resumption sang pilot testing sa Langilan National High School ang ilang ginapreparahan kundi kalakip na ay banya public school sa palibot sang syudad. Sa karon ginahulat na lamang sang EOC ang guidelines nga magpagawa sang DepEd National kag National IATF. Kag sa katapusan nga balita lokal na talana nga magasapol sa palabuton nga Lunes o kon buwas nga adlaw ang komitiba ni Councilor Benecito Novero upod sa makatapos ang local school board sang syudad. Pero kay Novero nagapanguna nga agenda nga ila pagatalakayon ang preparasyon angot sa ginapaabot nga pagbalik sang face-to-face classes kay patuman sang DepEd. Dugang pa ni Novero sa tion nga magpadayon lamang ang manubo nga kaso sa COVID-19 sa syudad, hindi malayo nga magaresume na implementasyon sa among nga programa. Sa piyak nga bakin kadungan sa among nga meeting plano man sang konsehal nga baluon sa pamunuan sang DepEd ang update angot sa kadamuon sang manunudlo nga posible wala pa mabakunahan sa COVID-19 vaccine. Sa mga balita national, European Union ginanunsyo nga maghahatag sing pondo para sa normalization project sa BARMM. Gobyerno napaslawan nga malabot ang 5 milyones nga vaccination target sa ikatatlo nga bayanihan bakunahan. Detalye sa balita national pagkatapos gid lamang sini. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang Alright, so good morning mga ka-aksyon and happy Sunday everyone. Good morning lang kay Good morning kay Junie Marviado from Riyadh. Oy, how are you? Musta ka dira sa may Riyadh?
Kay Miss Jinky Dialagdon, good morning. Atia Kim Iriman, good morning and have a blessed Sunday man sa imo. Kay Miss Jinky, happy blessed Sunday. Kay Mr. Beboy Villasor, Ma'am Van Mayo and Doc Matt Mayo, Noel Amar, Alex Monteza, Millie Oligo, Michael Jun P. Sison, Miss Lily King, Alma Olegon, and iyang family sa Barangay Pandanon, DSB. Salamat gid from Arizona, USA. Yes, good morning Miss Jinx and happy Sunday. Kagdara sa inyo Saturday pa lang guro ay. Kaya Sir Milili Oligo, good morning man sa imo. Nilda Villa Florida Alegarbes, good morning and happy Sunday. Kay Dennis Richard Tiboroma, good morning Dens. Sa may San Enrique, tanan niya members ang Action Radio Bacolod Fans Club. Kay Maninoy Michael Jun P. Season, good morning man. Eddie Lawus, good morning. Gamonitor sila upod kinana Isabel dra sa may Victoria City. Happy Sunday. Giliergan David Lalaine, good morning man. Shout out sa Barangay Felisa kay Susan Reyes, family Giliergan, kag saya friends sa Barangay Felisa, watching live from Escalante City. And siya family dra naman sa may Escalante City, Nepalar Warlito, Deo Nepalar from Lalaine David Giliergan. Good morning, maayong buntag dra sa may Escalante City. Kay Wilma Inocencio Cabarles, good morning man. Christine Minyes Villalobos sa may Pandanon DSB, good morning. Kay Vivian Pondales Gumban, good morning and God bless you. Kay Erla Vega, good morning. Maninoy Michael Jun P. Season, good morning sa imo. Greet niya lang belated happy birthday ang iya sister-in-law nga si Liza May Torrecampo Lacson. Thank you from Purok Brotherhood, Barangay Sumag. Okay, sige. Good morning. Kaya Asiya Kim Iriman, sili niya, tamyaw sa among tupad balay nga si Lola Nating, permigi na siya pamati sa inyo. Sige. Tamyawon ta karon si Lola Nating. Sa on air. So, remind mo ko, Asiya, ha? Karon mag-extra tamyawon ta si nanay. Kaya Genida Ordonez, good morning. Neil Brian Valuis, good morning man. Greet niya lang. Happy birthday! Si brother niya nga si Noel Valuis Jr. Dara sa may Karadyoan, Himamaylan City. Oy, ang ako niya, mga kasimanwa sa Himamaylan City. Good morning sa inyo. Okay? Kaya Rochelle Fulgencio Susana, good morning man sa imo. Kaya dara sa may Pandaron DSB manggihapon. Kay Alex Fuentes, good morning. May landa nga pag-monitor man. Okay, kag sa taran nga nagpamati man via YouTube. Good morning mga ka-action. And Patrick Makalipsay, good morning. Dara naman sa may La Carlota City. Sa Paate relocation. Okay. Sige, standby for Balita National. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang
sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung Lesais 22, Action Radio, Philippine Standard Time. Pabalik sa Action Balita, Sunday edition. Detalye sa Balita National. Ginanunsyo sa European Union o kon EU nga maghahatag ini sang pondo balod 10,339 euros para sa normalization project sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao kon BARMM. Sa statement, ginpahayag sang Project Steering Committee sa Mindanao Peace and Development Program, Peace and Development sa BARMM, na ginaprobahan ini ang 4 ka proyekto nga magasuporta sa normalization program sa rehiyon. Sino kay Christoph Wagner, Head of Cooperation sa EU Delegation sa Pilipinas, ang programa magatutok sa Camps Transformation Socio-Economic Interventions for the Acknowledged Camps and Marawi City, lakip na ang decommissioning process para sa MILF combatants. Samtang ginpahayag ni Director Wendell Orbeso sa Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity ang 4 ka-identified projects na nagpaidalom sa panel review nga ila tutukan ang kinahanglanon sa 6 ka MILF areas. Naghatag ang US Embassy sang 4.2 milyones pesos nga balor sang kagamitan sa Supreme Court agud masuportahan ang mga kinahanglanon sa video conferencing. Sunod sa embahada, nagdonar ang Office of the International Narcotics and Law Enforcement Affairs ng US State Department sa mga kagamitan nga ginklakipan sang 9 ka units sang video conferencing tools, 9 ka 55-inch TV, 1 ka professional high-bright teleprompter kay iban pang accessories. Kalakip man sa donasyon ang Training Registration and Management System, 1 ka browser-based data collection system nga nakaprograma kag disenyo agud mabuligan ang Philippine Judicial Academy sa pagdumala sa manabaton nga impormasyon kag datos sa mga seminar. Samtang napaslawan ng gobyerno nga malabot ang 5 milyones nga vaccination target sa ikatatlong hugnat sa bayanihan bakunahan program na nagumpisa sa Pebrero 10, 18, 2022. Sa piyak sinigin kalipay ni Health Undersecretary Maria Rosario Verriere nga may nabakunahan nga 3.5 milyones ang populasyon. Ang bayanihan bakunahan 3 nga una gintala na halin Pebrero 10, 11, ang ginpalawig tubtub Pebrero 18. Kag sa katapusan nga balita national, nag-abot na ang 5 ka Pinoy lakip ng 1 ka bata gikan sa Ukraine Biyernes sang gabi. Ini ako nag-batch sang mga Pinoy nga kabahin sa repatriation efforts ang Pilipinas kasunod sa nagasakang atensyon sa Eastern European country. Ang unang batch ang ginalakipan sa 1 ka turista, 3 ka OFW kay 1 ka bata nga amay. 1 ka citizen sa Ukraine apan nagatrabaho sa Dubai. Ginpahayag sa 1 sa 3 ka OFW ang gindesisyonan sini ang pagpauli sa Pilipinas agud masiguro ang iya safety tungod sa posibilidad nga invasion sa Ukraine sa mamasunod nga adlaw. Sa nabaluan may masobra 400 ka Pinoy ang yara sa Ukraine. Lesais 26 Action Radio, Philippine Standard Time. Detalye sa Balita International kag Sports pagkatapos gid lamang sini. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko.
Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga Las 6:29 Action Radio, Philippine Standard Time. Pabalik sa Action Balita Sunday edition. Detalye na sa Balita International. Naglapaw na sa 5.897 milyones ang kadamuon sa mga nagkalamatay nga COVID-19 patients sa bugos nga kalibutan. Base sa ulihing record, nagsaka na sa kabilugan nga 5,877,593 ang nagkalamatay sa nagkalain-lain nga pungsod. Nanguna sa gihapon sa may pinakamadamong record nga nagkalamatay sa COVID-19 ang Estados Unidos nga may 958,607. Nagsunod diri ang Brazil nga may 643,111 nga nagtaliwan bangod sa pandemya, kagyara naman sa 511,262 naman ang death toll sa India, samtang 344,755 naman ang report nga napatay sa Russia. Nagwa man sa pinakauli nga datos nga nagsaka na sa kabilugan nga 423,299,552 ang ginigo sa makalalaton nga balatian sa nagkalain-lain nga pungsod. Yara naman sa 348,179,955 ang total recoveries sa COVID-19 pandemic sa bugos nga kalibutan. Kag sa ato naman nga sports balita, umpisa Marso 1, 2022, mahimo na nga mabakal ang ticket, kung makabakal sa ticket ang mga fans, kung masaksihan ang hampang sa Gilas, Pilipinas sa FIBA World Cup 2023. Naglabot sa Milshin ka team passes ang mahimo mabakal online. Pinagi sa official website sa FIBA, umpisa Marso 1, tubtob 31. Umalin sa itong 1978, ini ang pinakauna ang kaiganan nga mag-host ang Pilipinas sa nasambit nga event kaupod ang Japan kag Indonesia. Magaserbe bilang venue sa World Cup Games sa Araneta Coliseum, Mall of Asia Arena kag Philippine Arena. Agod makakuha sa pinakaling update angot sa tickets para sa FIBA World Cup, mag-register sa register.worldcup.basketball.
Las 6:31 Action Radio, Philippine Standard Time, kag inyo nabatian ang bugos nga detalye sa Action Balita Sunday edition karong adlaw Domingo, Pebrero 20, 2022. Good morning lang kay Clariza Cabarles, Che Zamora, kay Ray Flores Baryoga, Ma'am Luing Melos, good morning sa imo, kay Ma'am Romela Arevalo, thank you so much gid sa inyo nga pa seafoods last Thursday. Salamat gid. Kay Labayan Eduardo Jr., Sir Edwin Pineda, kay Lola Nating, good morning from Atia Kimerima, Andres sa may Murcia. Good morning sa imong Lola Nating, may lang nga pagpamati. Kay Mary Jane Blanco Hoxon, kag kay James Pringas. Sige mga kaaksyon, madamo gid nga salamat. Stay safe lang kita and God bless us all. Mga kaaksyon, sa rin ka man nga bahin sang Pinas, labuton ka sa mon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Ini naman sa Aksyon Dorel Kabato. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Action Radio!